Yan, kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon, sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Ginoo, nakasala kami ka nagahinulsol kami. Manuoy ka sa amon. Ang ikalapulo estasyon. Si Jesus inupahan sa iyang mga panakton.
ginadayaw ka napasalamatan ka ng mga Kristo. Ay paagi sa iyong banaan ng krus, kitubos mo ang kalibutan. Sa pag-abot nila sa lipupukan sang bukid sang Kalbaryo, nga nagtawag man nga Golgota, ginubahan si Jesus sa iya panapton, sa bagay nga naglukmat na mapilas sa pagbunan sa iya. Dakugid ang sakit nga iya nabatsyagan, pero wala siya magreklamo. Ipainom si Jesus sang bino, nga nasimbugan sang akdo. Agod na, pahagan-haganon ang iya mga kasakit. Pero wala siya mag-inom, kay buot din siya mag-inom sang kalis sa pag-antos, tubtub sa katapusan, para sa aton. O Jesus, tumaydutay lang kami ng pag-antos kag kasakit, nagareklamo kami, kag nagapangita kami simbulong sa pagpaganhagan sa sakit. Masunsun bagay gid sa amon nga mga alantoson, tungod sang amon mga sala. Pero ikaw nagpaantos sing dili matarong. Gani, papasugaman kami sa pagbatas sang amon mga alantoson. Sing mapsinsyahon bilang bayad sang amon kaugalingon nga mga sala. Kag sa mga sala sang amon kauturan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa langit, pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imong ginharian. Matuman ng iyong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami paipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababayi nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. Ginoo, nakasala kami ka nagahinulsol kami. Manuoy ka sa amon.
Nag-abot sansang nila dito si Jesus sa krus.
sila. Kaya wala na sila makakipalo. Sa ila, kinakipo. Ginbahin-bahin nila ang iya mga bayo, paagi sa pagabot-gabot. Sa ibabaw sa iya ulo, tintapik nila sa cross ining nakasulat, Jesus Nazareno, Hari sang mga Hudyo. Ikaw nga buot magubasang templo. Hag mapatindog sini sa tatlo ka adlaw. Lusa ang imo kaugalingon. Kay kung ikaw ang anak sang Dios, panaog ka sa krus. Giluwas niyo ang iban. Apang siya, hindi makaluwas sang iyak kaugalingon. Di ba na siya ang hari sa Judeo? Nagsalig sa Diyos. Nagsiling siya ang anak sa Diyos. Karon, tarawon ta ang luwason sa San Diyos. Luwasangi mo kaugalingon kung ikaw ang ari sa mga Judeo. Ang mapintas nga mga soldado, wala sing luoy-luoy sa paglansang kay Jesus sa krus. Si Jesus wala nagapakabalaod sa ila, kundi nagapangamuyo lang. Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Dayon gid patindog nila ang krus sang gulpi, gid sa buho nga ginaman nga daan. Sa bagay nga nabatyan si Jesus masyado nga kasakit. Pero naghipos lang siya kag nagpangamuyo para sa iya mga kaaway. O Jesus, ikaw nagpatawad sa mga nagalansang sa imo sa krus, kag sa tanan nga mga kontra kag nagadumot sa imo. Buligi man kami sa pagpatawad sa amon mga kontra. Ining labing mabudlay nga tulumanon namon bilang mga Kristiyanos. Pero hindi kami tako sa pagdala sini nga ngalan, kung hindi kami maghigugma kag magpatawad man sa amon mga kaaway. Gani, himua kami nga pareho sa imo. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan si namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa masala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaod. Amen. Maghimaya ka Maria,
Puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amon di kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan na tanan. Amen. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami. Maluoy ka sa amon. Si Jesus nagahimugto sa krus. Ginadayaw kay napasalamatan ka namon ni Kristo. Kay paagi sa nimo balaan nga krus, gitubos mo ang kalibutan. O Jesus, napatay ikaw sa krus tungod sa amon. Gintugyan mo ang imo kabuhi tungod sa amon nga mga makasasala.
nagahinulsulgit kami sa tanan namon nga mga sala. Kanagatapatit kami sa pagpag-u sang amon mga pangatasan. Itugyan man namon ang amon kabuhi, ikasarang kag tiyempo, para sa kaluwasan sang amon mga kauturan. Amen. Amen. Amay namon, ngayara ka sa langit. Pagdayaw ng imo ngalan. Umabot sa amon na imugin harian. Matuman ng imo pag-uod diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Dili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami paipadaog sa panulay, Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, ka ginadayaw man ang bungang si imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Hinmaya sa Ama, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Silin sa katiigan nga tanan kabay pa. Ginoo, nakasala kami ka nagahinulsol kami. Maluoy ka sa amon.
ang ikanapulog tatlo nga istasyon. Ikaw kaginapasalamatan kanamon o Kristo. Kay banghud si mo balaan nga krus, gintubos mo ang kalibutan. Santa Maria, ikaw ang nagsunod kay Jesus nga nagapasaan sang iya krus. Kag ikaw nagbuylog sa iya sa imo iloynon nga paghigugma. Ubayi kami gihapon sa amon kamatay. Agot nga mangintakos man kami sa pagsunod sa paraiso. Kagimaya nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Sa mga langit, pagdayamon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta sila isang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sigano namon sa matagadlaw. Kagpatawaro mo kami sa masala namon. Sili nga Maghimaya ka, Maria. Puno ka sing grasya. Ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ang ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni sa Jesus. Kita sila, diba? Ma'am, adjust mo natin.
Sa mga alas 3 na sang hapon, si Jesus nagsinggit sa babaskog na tingog. Ellie! Ellie! Lema sa bakali! Nakun sa yuron, Diyos ko, nga balagi patumbayaan mo ako. Ginagawa niya si Elias! Pinaupo ako. Tapos na. Amay! Sa iyong mga amay! Inatupin ko! Ako espiritu! Sa makasiling siya sinig, napatay siya. Layon ang kortina sa templo, nagisi sa tuwa, alin sa ibabaw kay dalon. Naglino, kanatalabuka ang mga bato. Matuod kayo! Nga siya ang anak ng Diyos! Si Jesus kinlansan sa krus, sa mga alas 12 na sa ukto. Kanagimugto siya, tugtog sa mga alas 3 sing hapon. Sa nakita niya ang Iailoy na nagatindog sa dilan sa krus, nagsiling siya sa iya. Babae, yari ang imo anak. Kanagsiling siya kay Juan, yari ang imo iloy. Sa sining nga mga pulong, gintugyan na Jesus si Maria sa pagtatap ni Juan. Kaginhimo siya na daw gibayaan bisan pa sa iya amay. Kalag siling, Diyos ko, nga abalagin patumbayaan mo ako. Nagsiling man siya, ginauhaw ako. Kagintainom siya sa langgaw. Sa ulihin, nagsinggit siya sa babaskog na tingog. Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Dayon nadugo siya sa iya ulo, kag napatay.
Kasakit matuma, di maasoy mong guma. Nagagalabahin sa dalan. Tuloka! Kung may kasubok, nakaangay sa araw ginaantos. Ang akong luha. Nagatamrang sa pag-ibig.
Ang akong tagipusoon. Nalisan. Ang akong kusog. Ginauna sa duta. Sa pagtanaw. Sa mapintas sa kamatayon sa kaamon na na. Kay Bangon, nagdaong sa iya ang kaaway. Dili ninyo ako pagtawagan noon eh. Manayanaya. Kunitagwan ninyo ako. Mara. Mapaiyak. Kay Bangon, ang makaakop, naghisayo sa mapait sa Na napatay ka si Jesus. Ang isa sa iyong mga soldado na may pangkaw. Nagbuno kay Jesus sa may init. Sa pagkilaw, magpatalo siya katuon. Pag sa ila yun, nag-agay ang dugo ng tubig. Gikan sa iya pinas. Sa layuan, ipangilasta. Jose Arimatea kag Nicodemo nga mga gintuton ang Jesus. Pero sa tagong lamang, nagdaldal sa bangkay ni Jesus sa krus. Naginsabang ini sa iya masinulupon nga inuwi. Sa damatan kay dakubaw kadagatan ang
kailungan ni Jose na taga-Arimatea. Ginguha bini sa isa katapong nga bato nga lapit sa Kalbaryo. Inbutang nila dito ang inagdasan nga bangkay, suno sa kinabatasan nga paglubong sa mga Hudeo. Pinaligid nila sa kadako nga bato sa ganhaan sang lulubngan. Kaya nagpauli sila tanan. Palihog maglubog ang tanan. Tungod kay sa alas-alas sa gabi, mag-umpisaan daw kay Lupahuan. Inadali lang nila paglubog sa bangkay ni Jesus. Ginapalas nila ang bangkay sa mga pahamon nga Mira at Ilong bilang probisyonal na balsamasyon. Nagiputos sila sa tela nga lino. Dayon pinadala nila ang bangkay pakanto sa isa kabakong malulungan, nagiguhap sa bato, nga iya ni Jose Arimatea. Ginpaligid nila isa katako nga bato sa ganhaan sa lulungan. Kagdason, nagpakuli sila tanan. O Jesus, wala ikaw magdugay sa sulod sa lulungan. Isang Domingo sing aga, nabanhaw na ikaw na nagsulod sa imo himaya. Papasuga kami sa among pagpaglakaton sa sining malabing nga kabuhi. Agon nga, makasunod mo kami sa imo sa pagpasan sa among nga krus. Dira sa pagalipat sa among mga ugaliyon na sa pagitugma sa among mga isig na tao. Agon, na pagkatapos sa among Via Crucis, makasunod ng kami sa himaya nga wala sing katapusan. Amen. Amay naon, ngayon
Pagyaw ng imugalan, umabot sa araw ng iyong kinikalian, matuman ang iyong pagkukot, diri sa duta, siling sa salamin. Patawarin mo kami sa mga sala. Sinilang nagtawad mo ang nakasandal sa amin. Pagiging mo kami patuloy sa pananay. Inulo, Diyos kami sa sala. Mag-imaya ang Maria, pudong klaseng grasya, ang Ginoo ay harap sa iyo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa iyong tiyan na si Jesus. Santa Maria, Inoy sa Diyos, inapo mo kami mga kasasay. Iyan sa oras na aming kamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sumuli sa kisaturan sa karoon sa tinapon, sa matuloy sa mga kailangan. Amen. O Diyos, imo gipugon nga imo ang imo anak, pag-antos sa kasapitan sa krus, sa pagbawi sa amo sa taon sa kaaway. Tugutin kami na imo mga alagad, na magkalipay tungkol sa pagdaog sa Santa Cruz, na magkalipay magpunta anon sa imo pagtabang sa amo, tatanang na tuo, kagtingo. Tuloy kagtabangin kami sa pagkalagad sa sigmatutong sa imo, pag sa among isig kataho. Agud nga maangkit manamon ang grasya sa pagkabanhaw, kag sa kapuhin nga walay katapusan. Ginaparayo namin ito sa imo, para kay Kristo na among Ginoo. Amen. Palihog magpupo ang tanan. Sorry, magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagbinisyanan mo sa Diyos na nakalang sa tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. So, ngayon ito sa tanan, natapos na iba ng ating life process. Naging madilang ini, tungod ng tagsa-tagsa na kumpira at nang matahong kamanigalan sa kasali na magtayo sa ating Yesu Cristo. Galing ginapasalamatan ko din ang ating Prime Councils na nagtimuhang sa pagpatigay ng singing. Kaugod sa ating youth ministry, altar servers, mga apostoles natin sa ating parokya. Salamat din sa inyo. So kung bago na pasalamatan naman ang ating mga barangay officials na nag-opera sa singing at ating na paghibat sa Kaya process. Sa ating technicals, sa tanan ng committees, sa ating Kaya process,
madami kinasalamat. At sa talaga sectors, nagpakigwilog sa sining kapasyon, madami kinasalamat. Kaya sa mahal na Diyos, ang pagdayaw at pagpasalamat sa Kanya. Palakpakan natin ang ating pagdayaw. Tamo na nakakambo, madami kasalamat. Kinasalamatan man natin ang aton nga Archdiocese ng Haro nga nagsuporta man sini nga kahimatan. Yari ko rin sumong aton nga Archdiocesan Commission on Social Communication. Palakpakan natin sila. Nagpaulat sila sa kanilang process pagod sa tagsa na kapagutya sa pulong nga Archdiocese makakita sa kanilang process. Hindi ko ang nila na magkaritirin na agud na ining dibusyon natin mapanaknat sa ating Archdiocese. Kaliwa, madaming kasalamat. So, kay Father Dixon, sorry Father Papa. Thank you very much sa ating Apostol Lord na nagpatikayo ng sinig para pagkakalas. So sa tanan ng mga ako lang na mention ang mga alam. Tanan ka mo pinagpasalamatan ng Diyos. Kamu ang kabangdanan na namin madinaraan ng Diyos. Kaliwat, salamat sa Diyos, salamat sa Grasya, madaming salamat. Napasalamatan na naman ang tanalagkas sa Live Via Crucis, ang mga apostoles, Angelo Aliban, Kenneth Sibolias, Peter Susanta, J.V. Bernales, John Mark Canedo, James Abad, Kramer Dalton, Ernesto Camacho, Carl Luce, Alexander Hande. Ang mga soldado, Rainier Viliasis, J.R. Paro, J. Morana, Mark Penuela, James Tabuada, Charles Morana, Yuan Daniel, J. Boy Cecil, John Mark Canedo, Nilo de la Cruz, Carl Bernardas, Gabriel Papilenia. Ang mga babae sa Jerusalem, Julian de la Cruz, Juliana Abubon, Juanita Valientos, Evelinda Bico, Veronia Pedral, Eleonora Torres, Evangeline Bico, ang mga tao, Daniel Utiarita, Kenneth Boyas, Angelo Aliban, Julian de la Cruz, Anne-Marie Obamos, Gracianin Torres, Mark Esquera, Juliana Ubon, Tonita Onyanta, Kramer Dalton, Luis Vidente, Ian Henaper, Barabas, Andre Luceno. Ang natulong ko sa Erwin Vegas, si